Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tag palamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Padayuno nato ng kasugpon sang kasaysayan nito ni Pete nga aton gitiguluhan. Stroke man ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan. Dubu-dubu! Bilahang balayran ta diri sa hospital, Lolobs. Hindi na inapagpalibi, Pete. Ako na inapalaligban, okay? Nakaibalo ako nga. Dako kayo. Ginabudlayan ka. Iba maligyatang ang aton mga salakyan. Pete! Oo. Decided na ako. Iba maligya tatang mga salakyan. Agad ibayad sa bill ko diri sa hospital. Lakip ng aton babalay. Peter! Dad, I miss you a lot. I miss you a lot too. Duding ko. Ayaw ka na, Dad. I mean, hindi ka na pangipalik pa sa ospital. Dugay man kayo sa imo sa ospital, Dad. 1 week sa ICU. 3 weeks sa regular room, anak. Siguro, kay ginalaw ka na nga makapauli, siguro. Okay ka na, kid. Oh, may mga follow-up check-ups pa si Dode mo, ha? Me? Kag syempre, magaligid sa diri sa balay. Makahampal siya sang pukula pang delikado sa iyang magbangon. Oh, I see. Kamusta ang studies mo? Okay man lang, Dad. Wala siyang problema sa grades ko. Kag okay man lang kay ti. Wala man ko sang balayran sa school. Kay ti, si ma'am, ara tira naga-teach. Kaya ko naman ang self ko kay ti. Dako naman ko mo. Magtutom ka sa pag-eskwela mo. Iyo. Yes, Dad. Yes. Kag babasensya ko kung nabaligyang mga sasalakyan ta. Kay ginbayad sa akong ospital. I hope nga maka-just ka lang, ha? Okay lang, Dad. Siguro, amugid man silang kabuhi. Sometimes, ara sa ibabaw. Sometimes, ara naman sa italom. Sige lang. Don't worry about me. Sometimes, hindi ka matingala nga nagakalikos magpauli, ha? Okay. Nagasaot lang ko sa amon school, Dad. Malakad na ako, Paps, ha? Mapaskul na ako. Naimos ko naman ikaw kag nakakaon ka na. Just in case magutom ka, may pagkaon sa lamiseta, okay? Oh. Ako na lang bala maglambot sang mga inakaroon. Ako nang babala sa akong kaugalingon. Lalakad na. Kayo ba si malit ka sa work mo? Ikaw ang dapat nga maghalong diri sa balay. By the way, sa lunchtime mapauli ako diri, ha? Dala ang imotherapist, Salamat, Labs. Magalong ka. Bye.
asawa ko. Ginatagan ko pa sang palasanon. Bilang preschool teacher, madamo ang kinsakdag subong nga balayran bangod sang natabo sa akon. Hospital, bulong, therapist, labi ng amon mga kinahanglanan diri sa balay. Lord, wala ako nagabasol sa imo. Siguro, ginamuma ako sini. Agud makam up sa akon ang realization kung ano ang mga kakulangan ang nabuhat ko sa akon kaugalingon. Sadto pa sang high school pa lang ako. Tubtob na college na, kagasta na nga nakatrabaho na ako. Halos wala untat ang inom sa makahulumog gailim nun. Kagamo sini sa masaming mabatian ko sa pila ka mga doktor nga nagtanaw sa akon. Tony Pete, your blood pressure is 220/180. So alarming, sir. Please, hindi pagkalipati sa pagtumarang imo bulong. Kag strictly no alcohol. Ang hampal ko. Bayda Bata pa ako, kaya ko niya. Bayda mga bulong-bulong na Wala ko na oras para sa iyaya. Inom taya Tony Pete, please don't skip taking your medicine for high blood pressure. Sa gihapon. Pawala. Padungol. Ang ginabuhat pa cute-cute sa isa kahigad kang mag-ong-ong sa makahulubog nga ilinon pagkatapos ng trabaho. Tony Pete, nakahibalo ka ba lang ang imo blood pressure tuman ka delikado? Diretson ko ikaw. Prone ka na sa stroke. Hindi pagpawala eh. Hindi pag-ibaliwala, it's because you're now a walking time bomb. Wala gihapon na nuto. Ang rising stars ang bakulod nga kuntani, hana na nga magsilak sa Manila. Bangon ma-produce na sa mga pelikula. Kintumpa mo, oh Lord. Kagyari ako karon. Lord, hindi ako mag-question sa imo. Nga ginamo mo ako sini. Pagod na kahibala ako. May sala ako sa imo. Ginpahanumdum mo lang ako. Bahagi sa imo paglupog sa akon. Kay palangga mo ako. Salamat, Lord. Salamat. Hindi ako mamangkot sa imo. Nga ginapabudlayan mo ako subong nga pati asawa ko. Natalahig. Salamat sa mga nahatag mo sa akon, pagi sa akon talento. Nakinpawi mo man sa akon. Habang nakaibala ako nga patindugon mo ako liwat. Agod mga buhi sa matarong. Nakatuo ako sa imo. Please. Hindi ako pagpabait, Diyos ko. Okay, sir. Amo na anay na subong. Tomorrow naman kita makontinue sa chemotherapy. Salamat sa imo, miss. Baka mayon ka sang Diyos. Madamang salamat, sir. Hindi kita maguntat sa pag-therapy agad nga mag-ayo ka. Ma'am, thank you. Mauna na ako. Sige, miss. Madamo nga salamat sa imo, ha? Ari ang bayad namon. Thank you, gid ma'am. Amo na ako. Wala na. Wala na ka bulan ng akon pagpapaterapihin. Madugay na ako nga sa laguron.
gusto ko ng normal nga kabuhi. Gusto ko na magigiyos sang naandan ko. Titiyon na nga buligan kong akon kagalingon. Anong buot mo sa lingon? Gusto ko mag-ulag nga ako lang. Sabong ako mamaningwa para sa akon kakawagalingon. Babaya ako nga ako magtindog nga nagagayos sa anon. Hindi ako pagbubuligi. Pete? Kagkon matumba ka? Ako naman responsibilidad? Ina ang gusto ko dulayan, mami. Kaya nga, naluhi ako sa imo, manomdom. Magtulok nga, kinababudlayan. Tony, Pete. Please, tutulok ka lang ako. Hindi ka magpapangabudlay. Kaya ko magtindog. Tony, Pete, ha? Hoy! Sa nambal ko na. Kaya ko, ha? Nakatindog ako. Diyos ko, salamat. Medyo nagkakurog ako. Pero hindi. Determinado ako nga makatindog. Kaya ko ini. Manukod ako sa dingding. Dala pang lubaybay. Babuligan kong kagalingon ko. Hindi tubtob sa sano. Maligid lang ako. Mapuslan pa ako sa pamilya ko. Lord, buligi ako nga makaya ko initanan. Buligi ako. Yawa. Tikang? Na, isa pa. Malapit na lang kita sa basin sa CR, ha? Pungkwalang ako sa babasin. Babayay, labs. Gusto ko nga ako nang magbuhat sa akon personal nga ni si dad. Pagkatapos ko papamuin, mamaligo ako nga ako lang. Sige. Ara lang ako sa gwa mabantay, okay? Basta pasaliga ako nga wala na sang matabo diri sa sulod sang banyo sa imo, ha? Hapit? Oo! Ginapapasasalig ko. Peter! Matuman ay hanito ni Pete ang ginhambal niya sa iya asawa nga kaya niya ang iya kaugalingon. Mga pinalangga namon nga mga tagpalamati, sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni Tony Pete nga aton gintiguluhan, Stroke Man, ang tiyoy sang banwa. Diri sa aton palatuntunan, Dabu-dabu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.